ang talaba ang Do sa kalawasan kon masobrahan. ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Lunes,
Uy, katapusan nga petsa, no? Sang bulan sa Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na dira sa aton sininaгаsigabong frequency, ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Sa tanan nga malabutan sa aton siniya nga 630 kHz, no? Sa radyo ninyo nga nagauwang dira kaangay sini nga radyo mga kabombo ay ho, diri sa akon sini nga wala nga bahin. Ining poderoso nga radyo, mga kabombo nga bisan ano pa yung mataboy basta may radyo kang may battery lang na dang radyo taya bisan ano ang rinabuab sa palibot siya sa gihapon makapamati kita no sa mga balita hindi lamang diri sa aton nga area of responsibility sa bugos sa Pilipinas kundi sa bugos sa kalibutan. Kay kung sa Bombo Radyo kamo nagapamati no worldwide ang aton siniyang scope mga kabombo no. So sa tanan dira nga naka-tune in na sa inyo sinitag sa karadyo nga pwede maliso no. Normal nga radyo nga pwede maliso sa mga naka-tune in na dira sa aton sini nga 630 kHz. Nagasigabong 630 no sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo may hapon lang dira sa inyo mga kabombo. Sa tanan dira no nga naga-tamati na sa 630 kHz mga kabombo. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sini nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ara na kamo dira sa aton sining nga local website ha www.bomboradio.com/bacolod. And of course mga kabombo sa mga naga-enjoy man dira sa aton sining nga crystal clear nga live audio streaming pinaagi lamang sa aton si tagsa ka cellphone. Ara na kamo dira sa mga nagalantaw na nagapamati sa ila si tagsa ka cellphone gin-downloadan sang Bombo mobile app. Crystal clear nga live audio streaming mga kabombo para lang gid sa inyo. Sa mga wala pa dira naka-download sa ila sini nga cellphone, download din na ninyo mga kabombo sang aton sini iya nga crystal clear nga live audio streaming. Download din na sang Bombo mobile app para nga kompletos rekado sa inyo sini nga cellphone, embedded ang Bombo mobile app. Siyempre pa, hello and good afternoon sa mga naglantaw dira sa Facebook Live. Kaway-kaway sa tanan dira nga naglantaw sa aton si Facebook Live. Maayong hapon. Tanan-tanan daw nga naglantaw na sa aton si Facebook Live mayong hapon lang gida. Sa mga naga-enjoy man dira karon sa aton sini panibag-o nga palagyan, agod nga ma-enjoy ninyo ang aton sini iyang mga programa pinaagi sa paglantaw kag pagpamati sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. O sa mga wala pa nakahibalo nga ara kita sa YouTube channel, sa YouTube no kadto kamo sa inyo sini nga YouTube app and of course i-click or i-type sa search engine sang YouTube ang Bombo Radio Bacolod and then click it and voila ara kita dira just like subong no diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Oh, don't forget to make an LSS sa tion nga ara kamo dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Make an LSS meaning like, subscribe, share, and don't forget to hit the notification bell below para nga ma-notify kamo any time of the day kung may ara kita sa panibago nga live video or live program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton sino nga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Today is another day of the week. Another challenges no nga mga pagtilaw, mga kun ano daw maabot sa aton sini kabuhi. Just be ready. No, ready lang kita always. Ang importante ara kita sa gihapon nagainupdanay mga kabombong aton siniya nga mantra sa nasiling ko na as long as buhi kita sa gihapon no makapadayon kita despite and in spite of. Ang importante ara kita sa aton siniya nga mahal nga makaako no
kapyot kita sa iya. Kay bisan ano pang matabo ya ti may kalapyutan ta ya. Kag sinong kalapyutan ta? The Lord of all, the King of kings, the Lord of lords, our God of Father in heaven, the maker of all, our creator, who is in control of everything, no? Ti amo na dapat ang kapyutan ta, no? Kay kung sa aton lang wagid kita, no? Puros lang gid siguro mga may ara makitaya nga mahimo because we have our own free will. No? So kinahanglan ang free will tani i-exercise ta in line sa gusto sang Ginoo para sa aton, no? Ay kung kisang aton si free will amo pa niyang nagapahagmak sa aton kay ti tawo lang kita ang gusto ti lain mo, no? Ang gusto ko ni amo niya pero sa totoo lang hindi makapamayos sa aton, no? So kinahanglan ang free will ta ang aton sinihimuon itugyan sa Ginoo every day, no? One day at a time. One day at a time. Sweet Jesus. That's all. So itugyan ta sa iyang tanan-tanan para nga mga kita sa wisdom, Lord, what to do? What am I going to do? Anong himuon ko man? Ay kung sa aton lang ikaw dira, si Miss Jazz, ako, no? Hindi man ko exempted, no? There's nobody exemption to the rule, no? Wala agad ang Ginoo ya sa tubangan sa Ginoo para rehos lang kita, no? So kadamo man ako, no? There's a bit and pieces of my life. Damo man ako nga nangin desisyon nga taliwas sa luyag sang Ginoo nga nag-una ko kadamo gino. That is why hagmak man iya pero ang nami lang dira kay bisan amo kita sinano maka-recognize kita, makamarasmas kita. Lord, I'm so sorry. Nag-una ko sa will nimo. So that is why nga tumba ang nami lang da kay makabangon kita, no? Sa dubangan sa Ginoo wala na siya gaisip sa kon kapila kaya matumba. Ang importante da sa iyaya kon sa imo sini nga pagbangon. Bisan pila pa da ka beses, no? Lord, forgive me. Kay nag-una ako sa imo sini nga will, no? Teach me how to follow your will because your will is perfect and always it is on time. No, kanami lang gid, no? So itugyan tanan sa Ginoo ang aton sini nga adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Sa sini nga adlaw sa gyapon, no? We are here together. Di magaulo unwind kita diri kay kinahanglan sa aton siniiya nga mind, no? Kinahanglan ma-divert ang aton siniiya nga mind. Kung may ano kita dira, may ginabatsyag kita dira, i-divert mag-ulo unwind diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Magdulo diversyon sulo pa kay nanay kag kay tatay, kay lolo kag kay lola. Niko ang diversyon guro na halin gina sa diversion, no? To divert. Okay? So sa sining hapon makadulo divert kita mga kabombo, makadulo diversyon kita kay may nabaton baya ako pag abot ko sa akon sining nga table diri sa bombo sa newsroom, nakibot ako kay may ara ako sang perti kadako nga envelope, long envelope. Iniho kag nobela. Another novel na ginpadala diri sa akon, no? Sa palatuntunan kahapon lang. I just don't know kung sino na ini naka-receive diri sa aton sining admin or that was yesterday or today. Nabaton ko na, no? By the way, nabaton ko gid sa kay Nanay Rosal, no? Ang aton sining letter sender sa sining hapon nagpadala sa iya sini iya nga kasaysayan, no? Kung lang tawon ta, sana siling ko na I love it because yellow pad, no? Gina-request ko gid yellow pad para may linya. Kung lang tawon ta, damol. May ara siya sa major niya nga kasaysayan, no? May ara 9 pages. 9 pages. Pero sa likod, may ara pagid nga short bond paper nga 4 kabilog, 4 pages. All in all, 13 pages. Ining sa likod ni very special, no? Kanami sa kay Nanay Rosal, no? Nanay Rosal sang Bacolod City nabaton ko na kag basahon ko sa sining nga hapon ang imo sini iya nga nobela sa imo sini nga kabuhi, no? Ang ano na diri ang special diri sa likod kay
ara pa ya ang graduation speech ni Nanay Rosal. Imagine iniho, 4 pages. Ahay, ara pa ya memorabilia sa iya sini iya nga graduation speech, no? Kay ti ginapabugal man sa kay Nanay Rosal ang iya sini iya nga inagyan sa kabuhi, grabe man mo, no? Pero nanuto siya sa iya sini nga pagtuon, mga kabombo. Kag by God's grace nakatapos man siya sa iya sini pagtuon. So 13 pages, mga kabombo. Basahon taman niyang graduation speech, no? Katahom, it is with great honor and gratitude to be invited once again as a commencement speaker of my dear alma mater. Nag-speaker siya sa iya sini dear alma mater. No, kanami ba ya, no? Once si Miss Jazz naka-commencement speaker man sa ako si dear alma mater, J.R. Tess, no? How many times pagid nga gin-invite kita o galing kay ti hindi man kita kakadto. That time wala pa to yung pandemic, pwede pa, no? Especially subong kay hindi na pwede, virtual na lang ang tanan-tanan. It feels good, no? Nga ang imo sila gin-eskwelahan, part of your saying thank you, ti i-impart mo man ang imo sini na agyan, mga kabombo, no? So sa sini nga hapon, may ara kita sang true to life story ni Nanay Rosal, no? Sang Bacolod City, Sinang Rosal sa Bacolod City. Aton ini pagkabasahon, no? Ang yan sini iya nga nobela, mga kabombo. So be inspired sa sini nga hapon. Kay aton ini nga isa-isahon, I'm sure hindi ini matapos today, no? Kahit isa na siling ko na 13 pages, mga kabombo. So padala man kamo sa inyo si makasaysayan, no? All you have to do is to write also kung alang-alang kamo, i-anhon nyo man, isulat nyo man sa yellow pad, ipadala diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. No, kaangay ni Nanay Ninang Rosal sang Bacolod City. No, nabutang pa niya sa long brown envelope. Di do kanami, kaklaro pa sa sini pagsulat. So pwede gi kamo kapadala, no? May premyo man kita kung wala, may promo man kita kung wala, importante daya mapusla na aton sini nga kasaysayan. And then I've been inviting you kay dali na lang ang February 14. Buwas nga adlaw ti month of love na February. Kag buwas man nga adlaw ti amo pa yang pagsugod sang Chinese New Year, no? Sa bagong tuig sa aton si mga kauturang incheck sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, labi na gid dito sa China, no? Karon sa gabi ila siniya nga New Year's Eve, mga kabombog, and they will usher the New Year February 1, especially sa ila sini nga zodiac calendar, mga kabombo. Ginakabig nila ini nga tuig sang water tiger, no? So was happy advance Chinese New Year sa aton si makauturang brothers and sisters naton nga mga Filipino-Chinese at the same time, mga kabombo, no? So padala ka mo ang inyo sini nga mga love stories about your love life, no? Especially sa mga old couples, no? Pwede nyo gid nga mapadala ang inyo sini nga true to life love story. Kay panamitan ta. Putangan ta background. Kung wala ang background nga gina-request nyo, si Miss Jazz sa mga ulo ambai. Sa sining hapon kanami isang request ni Nang Rosal sa Bacolod City ng aton sin letter sender kay iya sining ambahanon ara gid sa playlist ng Bombo Music Festival, no? Kag paborito ginaton a little later aton ina nga ipabati, mga kabombong yan sinigin request. So padala na kamo, no? Pwede man nga i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man i-private message or ibutang sa inbox sa Bombo fan page, Bombo Radyo Bacolod fan page. Kag di gani pwede gid sa Bombo sa akon sini nga Facebook Messenger. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Mga kabombo, ari ang aton si pambukas nga mahano, no? Para gid sa inyo tanan-tanan, no? Sa mga nakaagi busted, sa mga nagpangaluya nga gin busted, no? Nga hasta lang gid friendship ang na-offer sa inyo. Katahom, no? Based man ni sa eksperyensya sang aton sininga composer, very young composer, Stephen Nicole Pedro.
Ang yan sining ambahanon Hanggang Kaibigan. Produkto sa Bombo Music Festival 2018. Gin-interpret ni Pamela Torres, no? The beautiful and with beautiful voice, Pamela Torres. Yari makabombong aton sining pambukas nga manon para ged sa aton si mapinalangga nga mga tagpalawati sa aton sining mga suki ang ambahanon Hanggang Kaibigan. Bombo Music Festival 2018 edition. What inspires me to write the song? Siguro yung frustration ko sa pag-ibig. Kasi way back nung first year college ako, nanligaw ako sa isang babaeng mahal ko. Bali, 3 times ko siyang niligawan, then 3 times din akong nabasted. Pero okay lang, sport lang, kasi hindi mo naman din mapipilit yung isang tao para mahalin ka pabalik kung wala naman talagang nararamdaman para sa'yo. At yun, dinededicate ko yung song ko na Hanggang Kaibigan para sa lahat mga kapwa ko mag-aaral na hindi nakaalis sa friend zone. Huwag tayong magmadali kasi talagang may time dyan eh. Mas maganda pag sigad yung nagplano para sa'yo. Yun lang po. Maraming salamat. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'king mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na.
Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Hanggang kaibigan. Siling niya, dapat mag-move on kita, no? Kay mag-aabot man lang na ang panahon. Suno pa sa aton sininga, ang aton siniyang composer, very young, si Stephen Nicole Pedro. Pamela Torres. Sa mga nabasted dira for how many times? Don't you worry, kay bata pa kamo, no? Kung tigulang kang nagabasted, do ka budlay, no? Wala na bala panahon niya kung mabasted, ikaw nga tigulang ka na, no? Tipo kung bata pa, no? Focus on your studies first, no? Sa mga nagapulong pangaluyag, da nga estudyante pa lang, no? Focus ng anay sa inyo siniya nga pagtuon, kay maabot lang ginayang panahon, no? Ang inyo sininga inspirasyon sa pagpangabuhi. Pero it is but natural, mga kabombo, no? Sa mga young people naton, sa mga millennials naton, natural man lang ng crushes, no? Pero hasta lang daanay, hindi anay magpadalom. Kay kabudlay ba ya, no? Kung mag-double ng inyo siniya nga focus, no? Hindi ka maka-focus sa inyong pagtrabaho, pag-eskwela. Especially kung nagaka-hurt ka mo kahit may lover's quarrel. Baw, yung focus ng ginanay, crush ng ginanay, parang ma-inspirasyon ng inyong sining pagpangabuhi. Very young, no? Young love, sweet love. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Katahom, no? Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan, bakit ngayon ako'y nahihirapan? Di na sanang nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung ako'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na. Pasensya na, minahal kasi kita. Para ginana, no? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Sa nasiling ko natin, mag-ulo-unwind kita, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang makaulo-unwind kita. Since this is the lighter side of the program, no? Isang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kung kamo dira may mga kaangay man nga mga eksperyensya sa kabuhi, no, jot it down. Himo isang matahom nga mga lyrics. Butangan melody, arrange sang maayo kay kung magbalik ng aton sito igan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. So at least ready na kamo sa Bombo Music Festival. Aton sining paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mga kabombo. Okay na kita dira. Si Marilyn Garcia, siling niya, patamyaw Miss Jazz sa Rodriguez, kaga sa Segayo family. Dira sa may Barangay Concepcion, Talisay City. Good afternoon, Marilyn Garcia, kag si Alan Alipato. Good afternoon sa imo, Alan. Nanasel or Nopia Delphine, dira sa may Khartoum, Sudan. Ang aton siniya nga Bombo International Correspondent dira sa may Khartoum, Sudan. Kamusta na kamo danay? Okay nang sitwasyon dira sa may Sudan? Pagulo andam lang palihog, no? Nanasel or Nopia Delphine, good afternoon. Subuman mo yung hapon sa kay Pinky Guangco. Wow, nagalantaw kang pinaagi sa Facebook Live si Pinky Guangco, ho? May hapon, Miss Jazz. Uy, salamat, Gid. Kung bungay ngayon ko buhok ko. Hati, sige. Thank you so much. Asa na yung mga buhok, mga outfit, no?
Kamuyati part of my life na, part of our lives na diri sa adlaw-adlaw nga tanan. Humawan Castro, good afternoon. Ami Loki Misahon, good afternoon. And of course kay Christina Alvarez watching from Hacienda Bonifacio Mailom, Bago City. Sa mga Bagueños, my fellow Bagunhon, good afternoon sa inyo tanan-tanan. Si Dave Constantino, ang Dave niya, D-E-Y-B, Dave Constantino. Patamyo, Miss Jazz, sa mga taga shop, no? Sinong Boning, kag Michael. Sige, good afternoon lang dira sa inyo. Kag sa aton sining YouTube channel, sa mga naglantaw na dira sa aton sa YouTube channel, good afternoon, headed by JD Arcan. Good afternoon, Ivan Cerveza. Sa kay Ma'am Juvie Sargent, hello, watching with you. Thank you so much, Ma'am Juvie Sargent. Juvie Sarge Amodente, ang aton sininga Bombo International Correspondent man dira sa may New Zealand. Abigail Marinas dira sa may Makati City. Si Dard Farinas, may hapon, Miss Just watching from Hufuf Al-Asha, Kingdom of Saudi Arabia. Clinea Colyador, good afternoon, Miss Just. Si Bebot Cuevas, Ryan Cuevas, birthday nila today. No, OFW sila, Miss Just. So, sige, salute sa aton siniya nga mga overseas Filipino workers. Birthday gid subong, duwagid sila. Happy birthday to you, Bebot Cuevas, kag Ryan Cuevas, no? Mga OFWs. Sige, salamat gid. Si Samira Samsonova, hello, good afternoon. Kag JD Arcan, good afternoon. Antes pa man, ari aneng aton siniya, antes naton basahon ang kasaysayan ni ng ang aton sininga letter sender sa sininga hapon ni Manang Rosal sang Bacolod City. Ari anay mga kabombong aton sini kahapon lamang. Today in history, no? At least may ma-impart man kita diri, no? Part sang aton sini iya nga kahapon lamang, maragtas sang aton sini pungsod Pilipinas kag bugos sa kalibutan kun may dalalagko kita nga share diri mga kabombo sa aton sini nga kahapon lamang. Today in history, ang matudtuod man nga kahapon lamang. This time kadto kita sa aton sini nga Philippine history. Kadto kita sa isa sang aton sini kilalahon naton sa liwat, ang isa sang aton sini nga mga national artists of the Philippines, no? Kung maghambal kita gani national artist of the Philippines, mga kabombo, tuman ini sila ka espesyal nga mga tawo. Ngayara na lista, no, kag ginatagan sang award bilang awardees bilang national artist, mga kabombo. No, amo ini ang ginatawag nga Order of National Artists of the Philippines. Kung sa Tagalog pa, orden ng mga pambansang alagad ng sining ng Pilipinas, no? Ginahatag ni nilang ginahatag sang gobyerno ang ininga order sa mga kauturan naton nga mga Pilipino nga nakahimo sang signifikante, no, importante kag nakabulig, no, dako ang ila sini kontribusyon sa pagdevelop sang aton sini nga Philippine art, mga kabombo, no? Ang members ng sini nga order amo ni silang ginatawag nga mga national artists. Ang ginatagan sang sini nga klase sang pasidungog amo ni silang ginatawag nga national artists or national artists of the Philippines, no? Originally instituted as an award, it was elevated to the status of an order. Laina sa una award lang ni subong ya order na gidya since 2003 up to now, no? Mas taas pa gidyang order kung ikumpara sa award lang mga kabombo mo, no? Ang ini nga order gina-administer ini sa pagpamuno sang Cultural Center of the Philippines. By virtue of President Ferdinand Marcos Proclamation number 1001 sa April 2 of 1972. Kag ang National Commission for Culture and the Arts, no? Kag mind you sa maragtas ang sininga national artists sa mga kabombo, ang National Artists of the Philippines, no, ang ininga order. Mind you, ang pinakauna nga award ginhatag posthumously, no? Sa napatay na ning ang awarding ani gin-conferred sa isa ka Filipino painter nga si Fernando
Amor Solo. Amo na siyang pinakauna gini nga nakabaton sa National Artist Award pa to subong nga ti order na gid mga kabombo. Sa nagkalain-lain nga mga categories, no? That is why tanan nga mga national artists naton dapat naton hibaluon kag i-appreciate ang ila siniya dako nga hinimuan, no? May ara ni sa pila ka mga categories, no? Ang national artist kag originally ginlakip ini ang sa matag sa music. Ang sa music ana nadadang singing, composition, direction kag performance, no? Ara pagid ang dance sa bahin sang dance category, choreography, direction kag performance, no? Kag sa theater category, dala nadang direction, performance kag production design. Ara pagid ang contemporary arts category, dala nadang painting, sculpture, printmaking, photography, installation, art, mixed media works, illustration, graphic arts, performance art, and or imaging. Kung may mga abilidad ka mo dira, no, abe, i-enhance kaga, i-plastar sa maayo para nga mapuslan sang tanan kay who knows, no, pagkakilalahon kamo sa aton gobyerno bilang national artist eventually, no, sa ulihi. May ara pagin literature category, dala na dang poetry, fiction, essay, playwriting, journalism, or literary criticism. Ara pagid ang film and broadcasting, broadcast arts category, direction, writing, production, design, cinematography, editing, camera work, or performance. Kag ang architecture, design, and allied arts category, dala na dala ang architecture design, interior design, industrial arts design, landscape architecture, and fashion design, mga kabombo. However, ang national artist ang kilala kagin hatagan sang honor sa bag-o nga mga categories, mga kabombo, no? Ang NCEA created sang bag-o nga mga categories sa National Artist for Fashion Design, nominated Ramon Valera, but subsumed that category under architecture, design, and allied arts, no? Si President Fidel V. Ramos that time amo nag-issue sa executive order na nag-create sang category of national artists for historical literature before conferring the honor to Carlos Quirino, mga kabombo. So sa sining adlaw, aton kilalahon ang isa sa aton sining national artist, mga kabombo, no? Ang national artist sa patag naman niya sang music, musika. Amo ini siya si Jose M. Maceda. Kaysa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, Enero 31 sa tong 1917, mga 105 katuig na nakaligad, sang ang Filipino pianist kag ethnomusicologist kag subong man national artist na si Jose M. Maceda ang nabunag sa Manila. So ginatagaan sa naton sang pasidungog si niya nga birth anniversary today, mga kabombo, si Jose M. Maceda. That was the same day today, January 31 of 1917, sa inisya, 105 years ago sa inisya, ang nabunag dito sa Manila. Si Jose M. Maceda ang kilala sa iya mga gin-compose nga mga bahanon nga kalabanan gina-perform bilang communal ritual. Kaangay sang ugma-ugma sa 1963, pagsamba sa 1968, kag udlot-udlot sa 1975. Si Jose M. Maceda, mga kabombo, naging professor emeritus ini sang University of the Philippines ukon UP, kag naging specialist sa bahin sang Indonesia kag Filipino music. Bangon sa dako nga kontribusyon ni Jose Maceda sa kalibutan sang musika diri sa Pilipinas, gimpasidunggan ini siya kag gindeklarar bilang National Artist for Music sa tong 1997. Ang kompleto kamatuntun nga ngalan ni Jose Maceda, Jose Montserrat Maceda. Nabunag ini siya sa January 31, 1917 at nagtaliwan sa May 5, 2004.
Sa nasiling na naton, isa ka Filipino ethnomusicologist and composer, kag national artist of the Philippines, mga kabombo. Grabe man yang iya siniiya nga tinunan sa patag sa iya siniiya nga field, mga kabombo. He studied piano, composition, and musical analysis sa École Normale de Musique de Paris dito sa Pungsod, Fransya. Kag pagkatapos sa nakabalik na siya diri sa Pilipinas, naging professional pianist siya. And later, nag-eskwela pagid, nagbutho pagid sa musicology sa Columbia University kag anthropology sa Northwestern University. Hindi basta-basta ang natun-an ni Jose Montserrat Maceda, mga kabombo. Grabe, no? 1952 sadto sa nagkandak siya sa fieldwork pati sa ethnic music of the Philippines. Kag 1954 na involved siya sa mga research and composition sa bahin sang music concrete. Kag 1958 nagtrabaho siya sa isa ka recording studio dito sa Paris, France, nga nag-specialize sa music concrete, mga kabombo. So amo ning iya siniya nga dako nga kontribusyon kag nagpursue siya sa iya sini career sa compositional career kag sa amo to nga panahon nagapadigay na siya sa mga konsyerto sa Manila until 1969. Naka-perform siya kag nagakandak at the same time kag pila siya ka mga may serye nga mga concerts kag introduce, no, mga kabombo. Grabe, si Maceda naka-earned sang doctorate in ethnomusicology from the UCLA. Grabe, no? So sa patag sa music, hindi malimtan ang dako nga kontribusyon ni Jose Montserrat Maceda. Kung sa diin aton subong ginadumdum, iya sini nga 105th birth anniversary. Sino gani si Jose Maceda? Amo na siyang aton sini isa sa mga national artists sa patag sang music. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum para gidato sa aton sa mga bagong henerasyon, no, mga millennials naton, para at least may ara man kamo sang ihibalo sa mga ang aton siniiya nga makauturan nga nagserbisyo sa aton pungsod na nakatag sa dako nga kontribusyon sa nagkalaylain nga field sa ila sini nga expertise nga nakabulig man sa aton. Magabuya ako na sa pila ka mga pahanumdom aton nga panumbalikan ang kasaysayan ni nang Rosa, no, sang Bacolod City, no, sinang Rosal sa Bacolod City aton nga basaw na iya sini nga nobela pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang
ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kagang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami, magpili sang husto nga lider. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos, or make it 40. 40 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, si Mami Mita Chuvi Argelies, ara nagalantaw gid ka nagapamati. No? Pod sila ni Nanay Cel Ornopia Delphine. So without much ado, ari na ang kasaysayan ni Manang Rosal, no? Si Manang Rosal sa nasiling ko na aya sininga letter ginpadala diri nabaton ko kaina sang aga kag sa nasiling ko na gani pila ni ka pages, no? 13 pages all in all. Kaya sininga yellow pad, syempre long, no? Ang yellow pad may ara ini sang 9, no? 9 pages. Pero sa likod may bond paper nga short 4 pages, dala na dira ang iya silinga nangin graduation speech, nga nangin inspirasyon niya abi sa iya silinga inspirational message sang pag-commencement speaker niya sa ila silinga eskwelahan. No ba kanami man sa mga nagahandom dira nga makatapos sa pag-eskwela ho, aton pamatian ang true to life story ni Nang Rosal sang Bacolod City, mga kabombo. 13 pages all in all. So aton ini nga isa-isahon idaydayon ang iya siniya nga matahom nga true to life story diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kang sa postscript ni Manang Rosal, siling niya pa na, P.S. I am your admirer, Medj Jazz, and diehard fan. Try to play kabuhi isang kabuhi ko. I like your voice the way you speak. Thank you very much. Same, si Manang Rosal. So, Manang Rosal is requesting kabuhi sang kabuhi ko sa aton sini nga ginapabugalgin produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Tingala ko man nga amo gid niyang iya sini iya nga ano nga gin-request ang kabuhi sang kabuhi ko kay si ang composer kag singer sini amo si Dante Beriong. Si Dante Beriong is from Antique, di Blacaraya. No, may pila diri ka mga sinulatan si Nang Rosal sang Bacolod City nga gakinaraya siya mo. No? Nang Rosal, ate sige. Yari, upod sa gin request, no? Safe kita diri kay aton iniya Bombo Music Festival. Product. Ang kabuhi isang kabuhi ko ni Dante Beriong, amo ni ang gusto niya nga patukaron samtang ginabasa ko ang iya sininga true to life story. Ang kasaysayan ni Nang Rosal sa Bacolod City, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz. Abi mo, kilala mo na ako, Miss Jazz, kay avid listener ko sang Bombo Radio. Really, Nang Rosal? Kapila ka namang guro di ka beses nakakadto sa Bombo, no? But before magsugod ako sa akong life story, good afternoon lang din sa imo, kag sa imo nga mga listeners sa programa kahapon lamang. Tawag lamang ako sa akong ginimbento nga alias nga si Nang Rosal sang Bacolod City. Hindi amo niyang ako nga tutun nga ngalan, Miss Jazz. Ginimbento niya lang.
hindi Nagsulat man ako, Miss Jazz, as I promised someday I will share my personal story. Makapila ka beses na siguro ako magsulat, Miss Jazz. Pero after writing my life story for many pages of Yellow Pad, kag kakapoy na gisa akon, abi mo, ginagisi ko. Kag wala ako ginadulong dira sa inyo station, no? Do attempt ko lang bala, Miss Jazz, nga makasulat sa akong kasaysayan. Pero, karon, I think today is the right time nga ma-share ko na sa imo, mga listeners, ang akong si Humble Beginning. Ang akong sininga kahapon lamang. kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakipagbago. I hope and I pray, Miss Jazz, nga ma-share ko na sa imo, mga listeners, kag ang akong sininga letter and story, makahatag lesson and inspiration to all the avid listeners of Bombo Radyo Bacolod, especially your program, Kahapon Lamang. Sa pagsalok kag sa pagputlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahinlaw. Well, Miss Jazz, nag-start ang akong story, why and the reason how I was here today, because of the love of my parents, and ako ang produkto kang ang akong sininga only brother. Imo, hindi Miss Jazz, duha lang kami ka mag-ululutod. Ang love story sa akong parents, nag-start sa ang mother ko, house girl sa balay ni Yusay. Kag si tatay ko, my father, hardinero, ini siya, Miss Jazz, sa sinaman nga balay. So, buot silingon lunsay silang mga helpers sa amo nga balay sang pamilya Yusay. Sa malipot nga pulong, tubtob nga na in love sila sa isa ka isa, duha kami sang akon utod nga lalaki ang nanginbunga sa ila sa paghigugmaanay. My parents, Miss Jazz, ang naghalin sa province of Iloilo. Sa una nga panahon, wala pa kami sang kaugalingon nga balay. Antes pa man nga mag-alasawahay na abi, kami abi sang akon siniya nga utod. Ang akon maginikanan, Miss Jazz, sa ila obra, lumon lang gid sa ila nga mga kaparantihan. Kaya ti wala kami balay that time mo. Ang akong mga ginikanan ti imol, nagalumon lang gid sa mga kaparantihan. Labi na gid sa akong sininga lolo kag lola sa side sang parents ni tatay. Dira sa may Antique. Di bala si Dante Berrio nga gin-request di taga Antique ni mo. Mauli na ko sa Antique. So, sa akon lolo kag lola sa side sang parents si tatay sa Antique, dra kami, Miss Jazz, nagalumon. Labi na gid sa nagasugod pa lang si nanay kag si tatay sa pagtukod sa amon sini nga pamilya. Kung tag-galalab, amo ni siya guro ang gapangarab, no? Tag-garab, amo ni. Kung tag-galalab kag alani, Miss Jazz, ara kami dira naga-obra na da ang akon sini nga mga ginikanan. Kung kisa, masaylo na kami lumon sa side naman sang paryente ni nanay. Miss Jazz daw kaangay kami sa mga ati nga wala sang ginaistaran, kundiin lang makalumon sa mga paryente, ti amula na eh. Pero, in fairness sa akon si lolo kag lola, Miss Jazz, mabuot ang mga lolo kag lola ko. Wala gid ako yung nakabati nga nagareklamo sila. 3 years old pa lang ako sadto, Miss Jazz, the time. Pero ang akon memory, vivid gid katama. Asa subong madumduman ko pa, preska pa kag masanag sa akon si panguna-una ang amon sininaagyan sa among nga panahon. Sa karon kung madumduman ko, Miss Jazz, daw nagalungo ang ulo ko kung paano kami nakasurvive kaya nakalampuwa sa sobra nga kapigaduhon sang una, Miss Jazz. May na lang gani kay duha lang kami ka mag-ululutod. Ang iba niya
naga sudsod sa kaimulon bangod kiti bisan imol na damo-damo pa bata. Ti kami Miss Just at least duha lang kami ka mag-ululutod. Pero naagyan ginamon ang tuman nga kapigaduhon. Especially sadtong wala pa kami hasang balay nga ginaestaran. Wala pa kami that time Miss Just ang balay nga ginaestaran mo. So sa paglipas ng panahon Miss Just, sa ulihi nag-mature ang akon sini nga panghuna-huna. Maybe sang ara na ko sa pag-idaron ko bala nga 30 anyos Miss Jazz. Kag I was already matured enough. Na-realize ko nga may Diyos gid gali ang kalibutan. I was already 30 Miss Jazz sang na-realize ko nga may Diyos gali ang kalibutan. Madumduman ko kay halin kami sang gagmay pa, gahambal lang na ang parents ko parte sa Ginoo, parte kay God. Pero, Miss Just sa prangka nga sugilanon, ahay, ni 10 Commandments siya. 10 Commandments ang Ginoo. So, una, wala ginaya may share ang akon si maginikanan. Kag sila mismo wala kabalo, Miss Just, kay hawat-hawat ang ila siniiya nga ihibalo kon espirituhano na, spiritual na ang paghahambalan. So sa 10 Commandments, wala ko nabatian sa nagadako ako kay ang akong maginikanan wala man sa nabalaan. Kay ti, sadto nga panahon yan, ang Bible yan nga subong ya, pwede ka gidya kaangkon any time of the day sang Holy Bible sang Dios. Sang una ya, wala pa na iya. Kag, nagatalikod pa na iya gani sa altar ang pari nga nagamisa. Kag ara na day ang Bible ti alang-alang gid. So, ang routine ng namon sadto, Miss Jazz, no? Ginatuluan kami sa akon parents. Nag-rosary kami every night. Wala gid na iuntat, Miss Jazz. Kaya mula na yung nahibaluan ko, rosary, kag gamay nga ihibalo parte sa kung ano gali kadako kagkalapad sang papel sang Dios sa aton. So, I was already 30 sang na-realize ko nga, ahay, yes, indeed, there is a God. May Diyos gid man ang kalibutan. Ang mga parents ko mas just work lang gid nga work. Alam lang grabe nga putoy-putoy sa pagtrabaho kay ti pigado kami mo. Bangod sang kapigaduhon ang akon si maginikanan mas just grabe ni ang ila siniiya nga pagtrabaho wala tuo. Para lang gid mapakaon kami, 4 kami. Sila abing nga mga ginikanan namon kag duha kami ka mag-ululutod. Si nanay kag si tatay nagpermanente na lumon sang wala na si lolo ko kag balo na ang lolak or sang wala na si lolo ko kag balo na ang lola ko sa mother side. Tidra na kagid kami Miss Jazz si Abia tinerdra na kami naglumon. Kay si lolo una nagtaliwan. Di para nga may upod man si lola ko sa mother side nang maginikanan sa akon sininga Iloy. So dito naging kami Miss Jazz nag-estar this time dira sa may miagaw. Si kon taggalalab amo ni ang garab ni guro no. Nagapangayaw lang ang father ko Miss Jazz. Nagapangayaw siya sang panggarab sang paray. Amo ni ang palay no sa antike. Ti kay wala, amo pa din ginambala, ti kay wara ti inugpliti. Ginapanaw niya halin mi agaw pa antike eh. Wod silingon kay bangod kay wala sa inugpliti, no? Ang ginapanaw, ginalakat, no? Ginalakat niya lang halin sa mi agaw pa antike. Ni Miss Just isagid siguro kaadlaw ang panaw ni tatay kumo or more hasta nga makadangat dito sa amon, Miss Jazz. Amon na kapigado sang amon sini nga pagsinalayo. Kung tapos na tag-alani kag taggalalab, garab ka paray, ginapadarawa tana sang amay ko ang iba. Kag mabilin lang na isa ka sako nga bugas para nga may ara kami iya nga tig-angon man, Miss Jazz. Bugat man bala, Miss Jazz, pas anon kay nagapanaw ang akon amay halin sa antike pabalik sa miagaw.
Ti kung dumdumon ta, Miss Jess, grabe, isa ka sako, ginalokdo lang ginaya sang amay kuya. Kag ginalakat nilang na from na Antique pabalik sa Miagaw. Yamakon mo na, Miss Jess. Grabe nga sakripisyo sa akon sini nga amay sa amo to nga panahon para lang gid nga makakaon kami. Ka-grateful gid kami sa amon sini nga amay, Miss Jess. That time, madumduman ko, I was 6 years old na, no? 6 ka tuig na ako. Nag-enroll na ako sa eskwelahan sa amon lugar, no? Grade 1 student ako, Miss Jazz. Hindi man sa pagpabugal, sa bloodline namon, Miss Jazz, sa matudtuod lang. Imahambal tabi. Bisan ugalang amon sudan, kag kingkay lang amon sini nga suga. Ang uga ti yung kisaan nami kung may laswa. Iparis sa uga. Nagaharuthot na kami, Miss Jazz, kaon niya, lipay na kami na. Kapag kaaga, puro, bangon kay kingki lang amon siniya nga ginausar bilang suga, puro biro. Puros lang biro ang amon sini nga ilong. Pero sa gihapon, Miss Jazz, hindi man sa pagpabugal, duwa kami sa utod ko, naga-excel gid kami sa amon sini nga klase. Abi mo, Miss Jazz, grade 1 pa lang ako, makaibalo na ko yung magtigang sa kasakuon bala ni nanay kung kaisa. Di ako na matigang, Miss Jazz. Early pa kuya gintudloan na kami sang akon iloy. Bisan ang akon sinuutod nga lalaki, ginhanas na kami sa mga trabaho sa balay, Miss Jazz. Bangod kay ti imol kami mo, so kinanglan magbinuligay gid kami ya. So, grade 1 ako, ang iba niya nagahampang, ako yung nagatigang na ko na, Miss Jazz. Asang na perfect kuya ang magtigang. Kag abi mo, Miss Jazz, bangod kay ti estudyante na ako, kag matutom ako sa akon sa pag-eskwela, dira sa atubang dapog. Ate, ginabantayan ko ang akon sa tinigang. Dira sa atubang dapog, Miss Jazz, dira ko yan nagatuon. Ti libre pa ang sanag, kay ti ang dapog daba-daba mo. So, dira ko nagatuon. Iapisal sa ni Miss Jazz ang kapigaduhon, mahambal ko nga mga fast learners kami sang akon utod. Kaliwat, guro, Miss Jazz, nga akon sa mga ginikanan, hindi man sa pagpabugal, mga maalaman. May mga pinanilagan man. Bisan imol kami, Miss Jazz, sang utod ko, pero mapabugal kami sa amon, mga ginikanan, bangod kay matutom kami sa amon pag-eskwela. Kag naga-excel kami sa amon nga klase. Hindi man sa paghakwat sa amon kaugalingon nga bangko, Miss Jazz, lunsay kami sa utod ko nga lalaki, mga achievers. Consistent second honor student ako, Miss Jazz, since grade 1 up to grade 4. Ano natabo sa grade 5 ko, Miss Jazz? Sa grade 5 ko ka grade 6, nag-transfer abi ako sang eskwelahan. So bangod kay kalayo, Miss Jazz, kay ti wala sang may mahimo kinahanglan ma-transfer gid ko. Ginalakat ko lang na, Miss Jazz, 5 ka kilometros 4 times a day pauli sa balay. Amakon mo na, Miss Jazz. Ang tsinelas ko kakaupod lang Bangon sini, yara na lang ako sa top 5. Wala na ako nag-second honor. Nati, amo na gusto ko tani i-maintain. Bangon kay tuman, nga daan sa amon kakapigado, kisa wala sa ibakal gas para sa kingke. Para nga makatuon kami kung gabi, iti wala Hindi kami katuon. Kag bisan inog bakal namon habon kung maligo kami kun aga, wala. Hindi ako that time, Miss Jazz, makatuon tadlong kay mabudlay ang amon siniiya nga pag sinalayo. Budlay galit, Miss Jazz, kung nabunag ka dili sa kalibutan nga imol, no? Inatanan niya na agyan ginamon. Miss Jazz, sa dumduman ko lang, nga sadtong nag-iedad pa lang ako, sa 3 ka tuig, may tiya ko sa pakaisa nga diri nag-esta sa Negros. Amo ni ko nga ari kami diri sa
Negros subong kay una-una to, ang tiya ko sa pakaisa, I was only 3 years old that time. Miss Just kon fiesta sa miag-aw kag kun mag-uli siya halin mag-uli siya halin sa pamiesta sa baryo namon sa miag-aw, ginadara niya ko na sa Negros. Ginasugo-sugo niya ko na 3 pa lang kuya katuig. Ining tiya ko sa pakaisa. Ginaupod-upod niya ko kung diin siya magkanto. Tilipay ko na Miss Just kay nakakita ako sang Negros, especially dira or diri subong sa aton sa Negros Occidental. Sadto ang ako si tiya sa pakaisa, nag-eskwela siya sa Binalbagan Catholic College. Kanagakuha sang kurso nga BSE Ed. Miss Just, proud gid ko sa tiya ko sa pakaisa ni Miss Just. Kag siling ko, pila ka adlaw gusto ko mangin kaangay niya. Nga makatapak ka sa high school kag sa college. So kada pauli ko gani, kag ibalik niya ako sa miag-aw, kay ti may klase na kami, ginahatag na sang tiya ko sa pakaisa ang iya sili nga daan nga uniform. Nga pwede pa masuksok. Kay ti tuman gid sa amon gani Miss Just ka imol, kang akon sini uniform, ugit-ugit na gid. Ang naghihimo pa na sa uniform ko, gatahi si nanay ko pa na Miss Just. So ining daan na nga uniform sa pakaistiya ko sa pakaisa, ginatahi na liwat ni nanay. Kaya ti siyempre sa gwa medyo ugit na gamay, pero ti mayo-mayo pa. Kung ikumpara sa uniform ko nga nabilinda sa amon, sa miag-aw, nga perti na gidya ka ugit-ugit. Abi mo Miss Just kung ano ang ginahimo sa akon sini nga iloy, bangod kay ti wala kami bakal bisan uniform namon. Sa pag-abre klase, ti amo na naiisa lang ginay Miss Just. Uba, laba, sok-sok, mala. Kaya nun muna sa sulod sa isa ka tuig, ugit-ugit na Miss Just. Tilipay na ko nakaginatagan ko sang old uniform sa akon sini nga tiya sa pakaisa. Miss Just sa ginahimo ni nanay, pag-abot ko to sa miag-aw, gina-remodel niya na ang guwa nga parte nga medyo daan-daan na. Di ba lalain ginman niya kon ang sagwa kag sa sulod. Ano na liwat ni nanay, tas-tason niya na kasi nanay ko nami magtahi. Tas-tason niya na kag ibalis karon. Ang sa sulod among ipagwa kag ang sa guwa among ipasulod. Tahion niya na Miss Just liwat. Ti kundi labhan kag huluman, butangan anyel. Ti kundi daw bag-o lang tawon. Amo na Miss Just nga grabe gid akong kalipay kay pasalamat ko sa akon sini nga tiya sa pakaisa kay bisan daan ang uniform niya. Madugangan ang uniform ko nga puwerte na gid ka ugit-ugit. Miss Just amo na siya ang part 1 sa akon si kasaysayan nga hindi ko gid malipatan. Bangod sa ginatawag kapigadohon. Nakatangla ako, Bombo Carla kag Bombo Harold. It's already 3 minutes past the hour of 3. Mud silingon, lapaw na ko sa latid, buwas naman, no? Ang matahong nga kasaysayan ni Nang Rosal sang Bacolod City with 13 pages all in all. So subong part 1, no, bitin lang gid anay mga kabombo ha. Si BFF ko Marlo Ticao Goles. Mar, no? Thank you so much for supporting your BFF, no? Ara gid sa Iloilo makadto ko da. No, mabakasyon kami dira ni Freely, ni Mitch, ni Ellen, ni Grace, so sino pagid, tanan-tanan na lang, no? Dolores, of course, ni Ninfa, ni Jonette, tanan-tanan, ni Eileen, makadto kami dira, no? Isa sa mga nagalantaw, subong ang BFF ko si Marlo Ticao Goles, dira sa may Iloilo. Thank you so much. Give my regards to Engineer Ray Goles, and to Bait, and to Maihado, and Linda Ray, no, si John, kag of course, ang Ticao, Illusorio family dira man sa may Barangay Villamonte. Good afternoon. Isa na siling ko na part 2, bitin na gid anay katahom sang humble beginning
ni Nang Rosal sa Bacolod City. True to life story gid ni mga kabombo, no? That is why I'm so happy every time nga makabaton ako sa inyo makasaysayan kay ti initanan niya makuhaan ginaton sa leksyon kay inspirasyon, especially when it comes sa ginatuwag bala poverty. That poverty is not a hindrance to success, mga kabombo, no? Kag aton inidaydayon, I'm sure amo ni ang ginhalinan gid humble beginning ni Nang Rosal sang Bacolod City. Buwas ang aton siniiya nga part 2 sa nobela sang kasaysayan ni Nang Rosal sa Bacolod City. Padala ka mo sa inyong mga kasaysayan. Pwede gid no isulat sa yellow pad or kung tamaran ka mo kung may ara man ang kamo dira mga kabombo sang gadget or high-tech naman kamo dira nga pwede kamo ka-email, i-email nyo na lang, okay? Aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, no? Si nanay, si Nang Rosal, naging padalay na pinaagi sa pagsulat. Kung magsulat ka mo, traditional way of sharing your true to life stories, no, i-address lang sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, padala sa Correo kung sa post office, or pwede man nga idulong no? Observe lang ta sa social distancing, of course, with face mask and face shield para nga kung magkanto ka mo diriti pangitaon nyo lang ko kay aton ini nga pagabasahon. I will be it will be an honor for me and gladly receive your letters, no? Kay kanami gid man ang aton siniya nga pinaka main menu diri ang inyo nga true to life story. May premyo man o kung wala, may promo man kita o kung wala. Importante, mapustla nato ng ato si mga inagyan sa kabuhi. Especially, this coming February 14, buwas, no, February na, month of love, may mga kasaysayan ka mo pati sa paghigugma. Aber, ipaambit diri, no? Aton ina nga basahon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. So, it's bye-bye time na. But before that, ari-anang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Nga, inyo gid ginahulat man, mga kabombo. Duha ini kabilog sa 1 Peter chapter 5 verse 7 kag sa book of Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Since nga ti pandemic sa subong, no, nagabatsyag kita sang kahadlok, fear, anxiety, especially tanan-tanan na lang what if malat na ng bata ko, what if ang iloy ko, ang ako mautod ako, no, grabe, no, daw praning na gid kita ya bangod sa pandemic. But thank you, Lord, for the so-called vaccination. At least, no, kung fully vax na kita, with matching booster na, di mainog bato na kita. Pero sa gihapon, from time to time, no, ang aton si anxiety aragid kadlok. Pero diri sa balang kasulatan sa Dios, no, naga-assure ini nga hindi kita dapat mahadlok. Kay ang Dios aragid. Sa 1 Peter chapter 5 verse 7 dira nagasiling, cast all your anxiety on Him, on God, because He cares for you and for me. Paborito na naton lately nga gina-share diri, no? It's all about anxiety. Ito gyanta ang aton sinikahadlok sa Dios. Philippians 4 chapter 4 verses 6 to 7 dira nagasiling. Do not be anxious, hindi ka mo magkahadlok about anything, but in everything, in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Para nga may ara kita sa inner peace and inner joy kung gabi in the midst of the pandemic and sa tunga-tunga sa mga pagtilaw sa aton kabuhi, no? Especially we are being bombarded left and right sa inaigo ang aton sini nga health, no? Always remember, health is wealth. Pero kung ang health naton niya maapektuhan, tidra na taga kahadlok kita, no? Pero itugyan naton ang tanan-tanan sa Dios kay gaan niya kita sang peace of mind. Makatulog kita kung gabi. Lord, thank you for your word. Let us embrace, no, sa sining mga promisa sa Diyos para sa aton. Wala naman kita sa may dalaganan pa. Thank you, Lord, for the family and friends, mga loved ones naton. Pero ang aton si tagtuga, amo lamang aton siniyang madalaganan nga sure gid
nga makatag sa aton sang bulig. It's bye-bye time na ini sa gyapon nyo alagad sa Kanginan Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!